Sa number 8, Bacolod City Mayor Albi Benitez nagpangayo sang paathag gikan sa DPWH angot sa dululugan nga pagbungkal kag kaayo sang dalan sa syudad. May napulo karon ka mga major road kag drainage projects sa nagkalain-lain nga bahin sa Bacolod pati na sa mga dalan nga masami naga-traffic kun peak hours. Gani nagaresulta ini sa lala nga traffic kun aga kag kun hapon. Pila sa mga nadeparahan sa alkalde nga ang mga dalan nga ginapang guba. Wala pa man sa diferensya kag ang iban diri ginpang buhu-an na kag ginpabayan anay. Gani nagpadala siya sang sulat sa Department of Public Works and Highways kag nagpangayo sa paathag kun nga nagdululungan ang ini nga mga proyekto. Pero para mapahagan-hagan ang epekto sini sa mga motorista, ginpatawag ang mga contractor para mag-coordinate sa City Engineer's Office kag Bacolod Traffic Authority Office para mapahibalo ang publiko kung saan o magasugod kag magatapos ang proyekto. Siyam sa napulo ka mga major repairs iya sang national government kag isa lang ang iya sang syudad sang Bacolod. Well, nagbuho sila sa mga reblocking sila sa mga ibang areas nga daw mayo pa eh. Kita mo hindi manggitam ang guba mo to ginpili nila. Sa mga side, especially sa may Lasal natin.